Eleksyon kag mainit nga dalagan sang politika aton balikan sa Handuraw 2019 ni Zen Kilanta. Mayo 13, 2019, sang ginhatagan sang kahigayunan ang mga Pilipino nga magpili sang lider. Apang antes sa maragtason nga adlaw, pila ka mga hindi malipatan nga hitabo ang napagkitman sa eleksyon 2019. Sa pagsugod sang kampanya, mas nangin masinandukot ang bantayanay kag habuyanay sang isyu sa mga kandidato. Nabahidan man sang dugo ang nagligad nga eleksyon. Marso 31, sang ginpatay sa mismo atubang sang iya pamilya, si Moises Padilla Councilor Holomar Hilarion. Liwat kun tani ini magapapili sa pagkakonsehal sang Banwa. Abril 25, sang ginpaarakan sa mga armado nga sospek ang campaign convoy sa mga Garcia sa Barangay Inulingan, Moises Padilla. Patay si Councilor Michael Garcia nga liwat nga nagpapili sa pwesto. Subong man ang tiyo sini nga si former Moises Padilla Liga ng mga Barangay President Mark Garcia. Ginpahayag nga target kung tani sa nasambit nga ambush si Ella Garcia Yulo nga sa karon nagapungko bilang alkalde sang Banwa. 24 ka mga pulis na relieve sa pwesto bangod sa natabo. Bangod sa kinagamo sa Banwa, ginpaidalo ini sa Comlec Control, isa ka semana antes ang eleksyon. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagpadulong sa nasambit nga Banwa para masiguro nga mangin matawhay ang eleksyon sa lugar. Abril 22, sanggit patay man sa mga wala pa makilala nga suspect si re-electionist Councilor Bernardino Patigas sang Escalante City. Wala man nadula ang issue sang vote buying. Pila ka adlaw antes ang eleksyon ginreport sang kapulisan ang pagdata sang kaso sang vote buying sa rehiyon. Sa report sang PRO 673 ka vote buying activities ang narecord sa rehiyon. 55 diri ang ginimbestigahan samtang 3 naman ang ginpasakaan sang kaso. 35 ka mga persona ang ginpangdakop. Apisar sinigi ng pahayag sang kapulisan nga nangin malinong kag matawhay ang eleksyon 2019. Para sa Handuraw 2019, Zen Kilantang, One Western Visayas.